kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalitad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Pamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan. Nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay sa tunga sang mga reliyon kag katilingban sibil nga nagaamli sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtuloy sang Espiritu Santo, kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen, sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, impunto alas 7 sa aga.
Solomon, maayong buntag Dumaguete City, maayong buntag Negros Oriental, maayong buntag Pilipinas. Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Maayos-ayos na agay, probinsya. Antige, Para sa komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita. Live gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sang matugtuod nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad May Durias. Para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalaga. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends nga nagatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan diri sa syudad sang Rojas kag sa 71 tanan ka mga parokya kag mission stations sa bugos nga arkidiocese sang Capiz. Spirit Morning Balita. Ginatami man naton sang maayong aga ang tanan naton nga mga kauturan nga kuto malabutan sa aton nga pagpangalagad. Ilabi na sa mga kailapit naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate. Siyempre, ginatamiyaw man nato ng aton nga mga suki nga mga tagpalamati, ilabi na dara sa Teodoro Arsenas Trade Center ay abaw maulan subong nga adlaw. Subong man aton mga magagmay nga mga commercial establishments. Ang mga nagabaligya sa aton mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag sa bugos nga Capiz. Mga karinderya naton nga nagatutok na sa mga sa sini nga mga tinion. Good morning mga kaalagad. Sa aton man nga mga drivers, aton mga tricycle drivers, jeepney drivers, truck drivers nga nagabiyahe na sa sini nga mga tinion, kaupod ang mga may mga personal nga mga salakyan nga nagapakig-upod sa aton sa sini nga mga tinion, nagapamati sa aton nga pagpangalagad. Good morning kag halong sa inyong tanan. Siyempre sa aton man mga suki nga mga tagpalamati sa ilang nga mga panimalay, samtang nagapamahaw, nagapreparar sang pamahaw, ang iba nagapulo pangape, ang iba nagapabangon pa sa ilang mga estudyante kag mga kaupdanan nga may sulod sa trabaho kon opisina. Medyo tamad kita magbangon basta malamig, di ba mga kaalagad? Pero kinanglan magbangon, magtrabaho, kag magpadayon kay tungod Lunes na naman. Balik na naman kita sa aton nga mga ordinaryo nga mga buluhaton subong nga adlaw. Samtang nagapamati kamo dira, kaming bahala sa inyong mga balita. Nagapangalagat na ang programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa aton official Facebook page na 88.1 Spirit FM Rojas. Sa mga wala pa naka-follow, naka-like kag naka-share, pangitaon nyo lang mga kaalagad sa inyong mga Facebook ang 88.1 Spirit FM Rojas na Facebook page. Click nyo lang ang like, click nyo man ang follow, kag syempre share nyo man kung may mga programa kag mga Facebook live streaming kita. Labi na sa mga importante nga mga balita, mga okasyon kag mga buluhaton sang simbahan. Live man kita mga kailagad sa aton official o kon sa aton YouTube account. Kag syempre mabatian ninyo ako live na live sa lilisuan sang inyong mga radyo sa 88.1 FM. Sa bunga adlaw sang Lunes, Pebrero 2, 2026. Kag sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sa Archdiocese of Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako naman ang inyo tagpalayag ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Ano ba nabanwa mga balita nga aton paghatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad, yari ng aton nga mga headlines. Sa balita national, Presidente Marcos luyag nga repasuhon ang mga daan nga polisiya nagaengganyo sa publiko nga maghatag sang ilang nga mga panugda.
Spirit Balita National. Sa dugang nga balita nasyonal, bana nga pulis ang ginpatay nga policewoman nga si Molyenido kag anak ginkustodiya sang mga otoridad. Spirit Balita National. Samtang sa iban pa naton nga mga balita sa Western Visayas, balitang regional. Spirit Balita Regional. Bacolod LGU gin-roll out ang QR code system agod nga mapasanyog ang transparency sa mga proyekto sa infrastruktura. Spirit Balita Regional. Samtang PRO6 gin-relieve ang 46 ka mga hepes sang pulis sa bugos nga Western Visayas sa mayor nga pagbag-o sang liderato. Samtang sa mga balita naman diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Spirit Balita Lokal. Philippine Carabao Center kag NIA naglonsyar sang livestock health and breeding services sa probinsya sang Capiz. Samtang walang gutom food stamp program kinpasangkad sa 15 pa ka mga LGUs sa Antique kag Capiz. Para naman sa aton nga balita sa patagsang sports, golf icon nga si Frankie Minyoza manginkabahid sang PSA Hall of Fame. Kag sa aton nga balitang showbiz, much awaited Don Bell reunion matabo sini nga 2026 sa mga sinihan. Kag sa aton nga balita sa simbahan balitang Veritas, leader sang CBCP ginpahayag nga bukas ang simbahan sa pagpakig-istorya sa gobyerno. Nabatian mga kaalagad ang aton nga mga headlines. Sa sininga tinion naman, o kung bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sang aton ginpanglinyada nga mga balita. Sa sininga tinion ni Balonta naman ang manginlakad sang panahon subong nga adlaw diri sa aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa atong Spirit Weather Update mga kaalagad, yaring report sa DOST Pag-asa nga gin-issue alas 4 kagaina sang aga subong nga adlaw February 2, 2026. Wala sang bagyo o kon low pressure area nga ginabantayan akong gina-monitor sa sulod kung sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apang padayon nga nag-apekto ang shear line sa eastern section sang Southern Luzon kag Visayas. Sa Visayas, Sorsogon, Masbate, Dinagat Island, Surigao del Norte kag Surigao del Sur, ginalauman ang maginalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan kag isolated thunderstorms tugas sang shear line. Samtang ang hanging amihan o kanang northeast monsoon ang nag-aapekto naman sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon. Magadalas ang partly cloudy to cloudy skies kag mga isolated light rains. Sa nabili naman nga bahin sang Mindanao, ginalauman ang partly cloudy to cloudy skies nga may mga isolated rain showers kag thunderstorms. Tuga naman mga kaalagad sang mga localized thunderstorms. Sa aton nga temperatura, maximum temperature 31.3 degrees Celsius nga mabatyagan alas 3 karon sa hapon. Minimum temperature 20.7 degrees Celsius nga nabatyagan naton alas 6 kagaina sang aga. Nagbutlak si Haring Adlaw alas 6:24 kag magatunod dinhi mga kaalagad alas 5:55 karon sa hapon. Para naman sa mangilakat sang panahon diri sa probinsya sang Capiz, sandig sa regional forecast ang DOST Pag-asa, lauman ang maginalumon nga kalangitan, may mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob. Aton nga hangin mangin mas kasarangan tubtub mabaskog kang aton mga coastal condition mangin kasarangan tubtub mabalod mga kaalagad. Minimum temperature 24 degrees Celsius, maximum temperature 29 degrees Celsius. Samtang diri sa syudad sang Rojas, mangin maginalumon kag maulanon ang panahon subong adlaw mga kaalagad kag may mga thunderstorms o kon pagkidlat kag pagpanaguob karon naman sa hapon.
Umpisa alas 7 tubtub, alas 11 sa aga, mataas ang chances ng pag-ulan sa 34 to 53% chances of rain. Sa mga kauturan naton nga may sulod sa eskwela, pagsubok man may mga trabaho, alas 8 sa aga, mayara sa mataas nga chances ng pag-ulan sa 61% chance of rain. Samtang umpisa alas 12 tubtub, alas 5 sa hapon, mayara naman sang 34 to 49% chances of rain. Lauman man ang maulanon nga panahon sa kagabi o kung sa gabi mga kaalagad, mayara sang 51 to 55% chances of rain. Sa mga kauturan naton, nabatian ninyo ang aton spirit to weather update. Kag aton lang nga panugyan sa mga kinahanglan nga maglakad, may mga trabaho kag may mga eskwela, hindi magkalipat nga magdala sang inyong mga payong, kapote kag mga panangga sa ulan, mangud sa sining maulanon nga panahon. Oras naton mga kaalagad, alas 7:12 sa aga. Spirit Weather Update. Kag sa akon nga pagbalik, bantayan na ninyo mga kaalagad ang detalye sang aton ginpanglinyada nga mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos sining mga malipot kag importante nga mga pahanumdom. Standby. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride with you, and we share the pride with you. The spirit shining through CMN Philippines. Got a vision, a dream so grand, a perfect place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's the name you'll know. JP Orleans, JP Orleans. Watch your happy future grow. Build on trust in all we do. Dream it and we build it for you. Your perfect home is waiting with JP Orleans. Ang mga pangarap natin, ilapit nating palagi sa ating pagkatao. Ang taong walang pangarap, para siyang ibon na tinanggalan ng bagwis. He can't fly anymore. You can't fly anymore without wings. Kapag tayo ay nawala ng pangarap, parang namatay na rin ang ating pag-asa. Ang pangarap ang humihila sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi sana natin kagyat na magagawa. Sabi nga, pag tayo nangarap, ang pangarap natin turns us to become better than our best. Sa pamamagitan ng ating metal, ang lakas ng loob, kaya nating gampanan ang mga bagay na sa akala natin hindi natin kaya. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Buddy, the best buddy. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:15 sa aga. Ang ini nga time check ang buylog ang ginadulong sa inyo sang JP Orleans Realty Development Corporation. Kagang mabalita nga inyong mabatian, ang buylog naman nga ginadulong sa inyo sang Lawaan Petron Superstation. Spirit Morning Balita.
Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National. Spirit Balita National. Ginhatagan pagtamod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kinahanglanon nga bag-ohon ang mga daan nga mga polisiya sang pungsod angon mangin kombinyente kag magamit sang publiko ang mga serbisyo sang gobyerno. Sa pinakauli nga vlog nga ginbalag kahapon sang Domingo, Pebrero 1, ginhatagan ig talupangod sang presidente ang mga best practices sang iban nga mga pungsod nga nagasiling ang mga maayo nga mga polisiya among nagabulig sa pagpauswag sang kinaiya kag pamatasan sang mga tawo mahapos hangpon kag ipatuman kag nagapahagan-hagan sang mga palasanon sa baylo nga magtugas sang kahalitan. Ginhalimbawa sang presidente ang pila ka mga polisiya sa luwas sang pungsod kasubong sa pagdumili sang chewing gum kag mandatory canning para sa mga scammers sa Singapore kag ang pagborma sang emergency corridors agud nga makaagi ang mga emergency vehicles sa dalanon sa Germany nga suro sa iya nagpahanumdum sa iya sang insidente nga nagdalahig sa isa ka pulis kag nag-upang sa isa ka fire truck volunteer sa Pasig City. Ginsambit man sini ang pagtahod sa mga pedestrian sa Japan kag ang tradisyonal nga pahuway sa udto sa Espanya. Ginatagan man sini sang igtulopangod nga sang puno nga ehekutibo ang 4 ka adlaw nga polisiya sa isa ka semana sang pagtrabaho sa Belgium kag ginamatarong sa pag-disconnect sa France sa tuyo nga madugangan ang produktibo kag malikawan ang burnout sang mga empleyado. Samtang gindayaw man sang presidente ang nasambitan nga mga pamaagi, ginpadayon sini nga kinahanglan unahon sang pungsod ang pagbalik sa yadaan nga mga polisiya nga nagaupang sa kahapos sa pagnegosyo. Dugang pa sini ginatagan pagdamod ang importante nga papel sang kooperasyon sa mga Pilipino sa paghimo sang mga polisiya agud nga mangin madinalagon. Ginengkanyo man sang presidente ang publiko nga maghatag sang panugda sa mga polisiya makabulig sa paglubad sa mga problema sang pungsod. Spirit Balita National. Sa dugang nga Balita National, ginkustodiya sa mga pulis si Police Senior Master Sergeant John Molinido, asawa sang pulis kag amay sang 5 ka tuig nga bata nga lalaki nga nadula sang nagligad nga bulan kag sang ulihi ang nasapuan nga patay. Ginkumpirmar sang Quezon City Police District ang nasambit nga development kahapon sang Domingo. Person of interest no sa ila si Molinido sa pagkadula kag pagkapatay na day PSMS Dayan Marie Molinido kag anak sini nga si John Ismael. Sa subong padayon ng investigasyon sang mga otoridad, samtang 3 pa ka mga suspetsyado ang ginpaidalom sa inquest proceedings kahapon. Matandaan nga unang ginaresto sang National Capital Police Region Police Office ang Biyernes ang gabi ang nagpanguna nga mga suspetsyado sa pagkadula kag pagpatay sa mga nasambitan nga biktima. Samtang matandaan nga ginpayag sang Criminal Investigation and Detection Unit sang Quezon City Police District nga nadakpan na nilang 3 ka mga suspetsyado, 2 ka mga lalaki nga nagkaedad sang 41 kag 44 anyos kag isa ka 29 anyos nga babayi nga nadakpan sa magkatuhay nga bahin sang syudad. Na-recover man sa kapulisan ang isa ka silver nga SUV nga aligar gingamit sa pagdala kag pagkaboy sa mga bangkay sa mga nasambitan nga biktima. Naputo sa itong nga garbage bag ang bangkay sang 2 nga mga biktima kag yara na sa advanced state of decomposition sang nasapuan. Nasapuan ang bangkay ni Molinido sa Pulilan, Bulacan, pila ka adlaw antes nasapuan ang iya bata sa Victoria, Tarlac. Spirit Balita National. Nabatian mga kaalagad ang aton nga mga balitang nasyonal. Liton kita sa mga balita sa Western Visayas, balitang regional. Spirit Balita Regional. Sa tika nga mapabaskog ang transparency, accountability kag open governance, ang gobyerno sang syudad sang Bacolod ang naglunsyar sang quick response o QR code system nga nagapahanugos sa mga pumuluyo nga maka-access sang detalyado nga impormasyon sa mga proyekto sa infrastruktura sang syudad. Ginlunsyar ang sistema sang Enero 29 sa sanitary landfill sa Barangay Felisa, kaupod sang groundbreaking ceremony para sa sanitary landfill cell number 5 sa pagpanguna ni
Mayor Greg Gasataya. Ang nasambit nga inisyatibo ang ginpangunahan sang City Engineers Office sa koordinasyon sang Management Information Technology and Communication Services nga nakaangkla sa Executive Order No. 39 nga ginpagawa sang una ni Mayor Gasataya. Ang EO nagamando sa pagbutang sang standardized project billboards nga may QR codes kapag patuman sang online progress monitoring system para sa tanan nga proyekto sa infrastruktura sang gobyerno sang syudad nga nagatuyo sa pagpasiguro sang transparency, accountability kag maayong nga pagdumalahan. Ang MITCS officer in charge nga si Adrian Roel Borobete nagpahayag nga ang mga updates sang proyekto laki pang mga timeline kag kahimtangan sang implementasyon iga-upload paagi sa QR link platform kag ulihi iga-post sa official nga online platforms sang gobyerno sang syudad. Ang sistema magatugot man sa mga pumuluyo nga mag-file sa mga reklamo, mga kabalaka kag feedback sa mga proyekto sang syudad nga nagapahanugod sang mas madasig nga mga sabat gikan sa mga natungdan nga opisina. Ginatagan pagtamo ni Mayor Gasataya nga ang proyekto sang pangpublikong infrastruktura ginapondohan sang mga nagabayad sang buwis kag dapat magpabilin nga bukas sa pag-usisa sang publiko. Spirit Balita Regional. Sa dugang panaton nga balitang regional, nag-relieve sang 46 ka mga hepe sang pulis sa bugos nga Western Visayas sang Police Regional Office 6 o PRO 6 sa isa sa mga pinakamalapad nga pagbago sang liderato sa rehiyon sang lagligad nga mga tinuig isa kalihok nga ginlaragway sa mga opisyales bilang kabahin sang regular nga proseso administratibo nga nagatuyo sa pagpabakod sang professionalismo, accountability kag operational effectiveness. Ang mass relief efektibo sang Enero 30 formal paagi sa Resolution 2026-01 nga ginaprobahan sang Enero 27 kag nagasakop sa mga police station sa idalom sang Iloilo, Antique, Capiz, Aklan at Guimaras Provincial Police Offices subong man sang Iloilo City Police Office. Pinakamadamo nga ginrelieve nga opisyal ang nagikan sa probinsya sang Iloilo nga may 13, ginsundan sang Antique nga may 11, Capiz nga may 10, Aklan nga 6, Iloilo City nga may 5 kag Guimaras nga 1. Sunod sa PRO 6 ang relief kag reassignment ang ginbase sa natukod nga mga talaksan laki pang kalawigon sa tion sa karon nga posisyon, cumulative tenure nga hindi magkubos sa 6 ka tuig kag mga konsiderasyon nga nakabase sa merito kag performance lakip ng mga resulta sa mga pagpanikasok batok sa kriminalidad. Ginpayag ni PRO 6 Regional Director Josefino Ligan nga hindi dapat tamdon bilang punitive kag reshuffle kundi isa ka routine organizational measure. Ginatagan pagtamod sini nga ang pag-assign liwat ang gintuyo sa pagpauswag sang pagkaepektibo sang organisasyon kag pagpugong sang pagkapamilyar nga mahimo makaapekto sa pagkaepektibo sang operasyon. Ang tarang apektadong mga opisyales ang ginmanduan nga mag-report sa PRO 6 headquarters subong nga adlaw. Spirit Balita Regional. Samtang sa iba naton nga mga balita, sa mga balita naman diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Spirit Balita Lokal. Ginatos ka mga mangunguma sa Capiz ang nakabenepisyo sa Joint Outreach Program sang Philippine Carabao Center sa West Visayas State University kag sang National Irrigation Administration o NIA nga nagatuyo sa pagpasanyog sang livestock health kag pag-boost sang genetic quality sa bugos nga probinsya. Ang inisyatibong nagahatag sang libre nga serbisyo sa ikaing lawas sang kasapatan kag bulig sa pagpauswag sang genetiko sa komunidad sang mga mangunguma nga may katuyuan nga mapauswag ang pagkaproduktibo kag mapabakod ang palangabuyan sang mga mangunguma. Ang outreach program nagamit sang mas malapad nga network sang NIA sa mga irrigators associations sa paghatag sang serbisyo sa veterinaryo sa nagkalain-laing nga banwa lakip na ang banwa sang Mambusaw, Hamindan, Dumalag, Dumaraw, Sigma kag Dao. Ang mga veterinarians gikan sa PCC ang yara sa karon sa nasambitan nga mga komunidad nga nagahatag sang mga kinahanglanon nga serbisyo kasubong sang pagdugang sang bitamina, oral deworming kag artificial nga pag-inseminar para sa mga karabaw kag mga baka.
Luwas sa gilayon nga medical nga interbisyon, ang programa nagatuyo man sa pagpauswag sang kabugusan nga ikaing lawas, pagkaproduktibo kag reproduktibo nga performance sang mga kasapatan. Magluwas sa serbisyo sa veterinaryo ang mga espesyalista sang PCC ang nagapatigayon sa mga sesyon sa orientasyon sa pagtudlo sa mga mangunguma sa nagakaigo nga pag-atipan sang sapat kag moderno nga pamaagi sa pag-atipan. Ang mga tupiko nagalakip sang nutrisyon sang kasapatan, pagtapna sang balatian kag pagdumala sang pagdamo. Ang mga tinawos sang niya sa pihak nga bahin ang nagpatigayon naman sang pagbulag sa mga mangunguma kag nagkoordinar sa mga helikoton sa lugar sa sulod sa mga lugar nga ginaserbisyohan sang mga irigasyon. Spirit Balita Lokal. Sa dugang panaton nga balitang lokal, ginpasangkad sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD ang flagship nga walay gutom food stamp program sa 15 kadugang nga mga local government units sa Western Visayas nga nagapasangkad sang iya paglabot sang mas madamo nga mga food insecure nga mga panimalay sa Antique kag Capiz bilang kabahin sang Scaled Up Regional Anti-Poverty Drive. Sa idalom sang expansion, ang programa karon ang nagasakop sang kabugusan nga 35 ka mga LGU sa rehiyon nga may bag-o nga mga lugar nga ginalakipan sang Island Municipality sang Kaluya sa Antique kag madamo nga mga LGU sa Capiz nga ginabugusan sang Rojas City, Dumalag, Dumaraw, Hamindan, Maayon, Mambusaw, Pilar, Pontevedra, President Rojas, Sapian kag Sapian nga nagapadayon sa ihatap kag nagapadayon sang ihatap implementation sa Iloilo. Ginpayag ni Therese Feli Legaspi, DSWD Regional Information Officer, ang hugod nga verification process ang ginahimo sang ahensya agud masiguro nga makalabot ang bulig sa mga pinaka-vulnerable nga mga panimalay. Ginatagan sinisang importansya nga ang mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps ang wala ginlakip sa walang gutom nga inisyatibo agud malikawan ang pagdoble kag unahon ang mga panimalay nga inti sakop sang nagaluntad nga cash transfer programs. Ang mga kwalipikado nga benepisyaryo ang makabaton sang 3,000 pesos nga bulanan nga food credits paagi sa electronic benefit transfer o kon EBT cards nga sarang magamit sa pagbakal sa mga kinanglanon nga pagkaon kasubong sang bugas kag iban pa nga mga carbohydrates nga ginahalinan sang protina kag mga produkto nga madamo sang fiber gikan sa mga accredited retailers. Para masiguro ang transparency kag gusto nga pagtarget, ang listahan sa mga benepisyaryo ang ginkuha gikan sa datos sang community-based monitoring systems nga natipon sang Philippine Statistics Authority nga may dugang nga mga mekanismo sa pag-verify nga ginapatungman agud malikawan ang duplikasyon. Spirit Balita Lokal. Samtang sa iba naton nga mga balita sa patagsang sports, paga sa ulugon ang golfing great nga si Frankie Minyoza sa tion sa 2025 San Miguel Corporation Philippine Sports Writers Association Awards Night nga natalana sa Pebrero 16 sa Diamond Hotel sa Manila. Si Minyoza, 66 anyos, ang pinakaulihing nga icon ang gin-elevate sa PSA Hall of Fame. Ang award ang madugay na ginapaabot para sa bugal sang Bukidnon nga ginakabig isa sa pinakamaayo nga pro golfers nga napatubas sang pungsod. Isa kadua ka beses nga kampiyon sa Philippine Open kag anay Japan Golf Tour mainstay, si Minyoza ang nag-upod sa mga kaangay na Manny Pacquiao, Efren Bata Reyes, Paeng Nepomuceno kag Bongko, Lydia De Vega kag Grandmaster Eugene Torre sa PSA Hall of Fame. Si Minyoza ang nanginduwa ka beses nga nagdaog nga Athlete of the Year, nga una nagdaog sang kadungganan sang 1990 upod sa boksingero nga sa Luisito Espinosa kag Roberto Halnaiz kag liwat sang 1998 upod man kay Espinosa. 33 ka tuig na sang nakaligad sang makilala si Minyoza pagkatapos nga nagdaog sa Asian Golf Circuit Order of Merit paagi sa pagdaog sang 3 ka mga torneo. Nakasulod sa
sa top 50 sa official world golf rankings. Ang Filipino golfer ang may stints man sa mayor nga kampyonato kapareho sang Masters, PGA Championship kag Open Championship. Nagdaog maninis ang isa ka titulo sa Asian Tour kag napolo nga torneo sa Asian Golf Circuit. Spirit Morning Balita. Para naman sa aton nga balitang showbiz, ginkalipay sang New Gen Phenomenal Love Team nga Don Bell ang opisyal nga pagbalik sini sa big screen subong nga 2026. Si Donnie Pangilinan kag Bel Mariano ang nagbulo sa entablado sang ASAP sang Pebrero 1 kay naghatag sang makawiwili nga pasundayag sang wala ng iba nga nagpahanumdum sa mga tumalanaw sang kadalumon kag chemistry nga naghimo sa ila sa isa ka generation defining love team. Sa tion sang ila pagbisita sa ASAP, ang isa ka VTR ang nagpakita sa mga clip gikan sa ila na una nga mga proyekto samtang ginanunsyo nga silang maga-headline sa isa ka palaabuton nga pelikula sang Star Cinema sini nga tuig. Ang Don Bell ang uli nga nakitaan sa pelikula ang An Inconvenient Love sang 2022 naging direct ni Peter Sen Vargas natala na nga magbalik para sa isa ka bag-o nga proyekto na magahatag sa mga fans ang isa ka kahigayon nga makita sila nga nagapakita sang ila ikasarang sa pag-arte samtang nagausisa sang mas madalom nga emosyon sa siningation. Ang palaabuton nga pelikula isa lamang kabahin sang slate sang Star Cinema para sa 2026 nga nagapamatuod nga madamo pa ang ginahulat nga magluwas sa pagbalik sining paborito sang fans nga love team. Spirit Morning Balita. Kag sa aton katapusan nga balita sa Balitang Veritas, ang pamunuan sang Simbahang Katoliko nagpahayag nga bukas sini sa pagpakaistorya sa administrasyon ni Presidente Marcos apang kung ini nagaalagad lamang sa kaayuhan sang kadamaan. Ginpahayag ni Archbishop Gilbert Garcera bago lang nagpungko nga presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines na ang paghambalanay isa ka importante nga bahin sang papel sang simbahan. Sunod diri ang komunikasyon kag paghambalanay importante bangod ang wala sing komunikasyon ang mabudlay. Sanggin pamangkot kung may partikular nga isyu nga luyag istoryahan sang simbahan sa gobyerno, ginpahayag ni Garcera nga bukas sa mga obispo sa anuman nga topiko. Samtang ginatag sini nga wala pa sang natalana nga pagsinapol sa tunga sang Executive Office kag sang CBCP halin sang nagpungko ini nga presidente sang Desyembre nagligad nga tuig. Ginpatigayon ng news conference sa katapusan sang 3 ka adlaw nga CBCP Plenary Assembly sa Pope Pius XII Catholic Center sa UN Avenue sa Manila. Ang biannual assembly ang nagtipon sang masobra 85 ka mga obispo gikan sa bugos nga pungsod nga ginpangunahan ni Garcera sa unang nga tion bilang CBCP head. Spirit Morning Balita. Kag nabatian mga kaalagad ang mga balita nga gintipon sang 88.1 Spirit FM News Team subong nga adlaw sang Lunes, Pebrero 2, tuig 2026. Sa tanan nga nagupod sa amon nga pagpangalagad, maadamo gid nga salamat kag padayon kita nga magadulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag komprehensibong impormasyon buwas nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sa Archdiocese of Capiz nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico DD. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father Mark Granflor, kag sa aton technical partner at ang technical assistant, madamo nga salamat alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga mga kaalagad kag God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang
88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo.